Ginkumpirma sa Malacañang nag-abot na sa Pilipinas ang 700,000 barrels ang krudo nga gini-import sa Pilipinas salin sa Russia. Nag-abot ini pila ka adlaw matapos gindeklarar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang National Energy Emergency sa Pilipinas bangod sa giyera sa Middle East. Antes ang kumpirmasyon sa Malacañang, may nagagawa nga reports nga nag-abot sang Lunes ang Sierra Leone flag nga barko nga Sarah Sky nga may karga nga high quality nga krudo halin sa Espo pipeline sa Russia. Ginapahayag nga ang consignee among Petron Corporation, operator sa nagaisahanon nga oil refinery sa Pilipinas. Ini man ang unang nga langis halin sa Russia nga gini-import sa Pilipinas sa sulod sang 5 ka tuig. Sunod naman sa Department of Foreign Affairs, magapadayon ang gobyerno sa pagkooperar sa tanan nga posible nga mga partners. Iniagod nga may kontribusyon man sa regional and global stability kag maproteksyonan man ang nasyonal nga interes sang pungsod. Ginsulit naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga ginahimo sang gobyerno ang tanan agod nga ma-address ang nagapanglaka at nga preso sang gatong sa tunga sang kahangawa nga magakulang ang supply. Ang gobyerno po, lahat ng pwedeng gawin within the bounds of law ay gagawin po. Hindi naman po tayo maaaring kumilos tapos lalabag naman po tayo sa ating batas. So kung ano po ang maaari lamang gawin ng gobyerno para sa maibsan ang dulot nitong krisis sa Middle East, gagawin po lahat ng gobyerno.